Kag sa Good Vibes, ang ASAP XP nga variety show sang ABS-CBN ang masaksihan sang live sa Victorias City. Matapos ang sold-out concert sang ASAP XP sa Coliseum sa weekend, masunod nga mangin venue para sa musical variety show sang ABS-CBN among Victorias City Coliseum sa Negros Occidental. Inigin anunsyo mismo sa show sang Domingo, kag may announcement naman sa official Facebook page sang among programa. Sa post ni Mayor June B. Bantog, masako na ang mga ginahimo nga preparasyon para sa live performances sa mga kapamilya artist. Ginatalakay na ang seguridad, logistics kag iban pa nga mga kinahanglanon para sa isa ka smooth nga show sa June 7. May mga personnel o kung personnel na ang show nga nakigsapol sa city officials para sa preparasyon nga ginahimo sa karon. Ang live concert show ang ginatape kag i-air sa bag-o nga time slot sang programa sa prime time kada Domingo na sang hapon, na 5:30 sang hapon sa ABS-CBN sa All TV 2, A to Z, Kapamilya Channel, kag Kapamilya Online Live. Pagkatapos ang Victorias City, sa Australia naman dalo ng live concert performance sang ASAP artists. City at the Victorias City Coliseum. Tickets will soon be available, kaya naman magkita-kita po tayo dyan sa Negros Occidental, Kapamilya. Good night, this has been